kauturan, maayo gid nga adlaw sa inyo nga tanan. Kag Merry Christmas gid, siguro malipayon kamo sa pag-celebrate sang Pasko sa sini nga tuig. Kag sining itiyo nagapadayon kita sa pagpasalamat sa Dios sa sining kahigayunan. Din kita makaisa sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kagagaton pagapamalandungan subong makita sa naunang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 5, isa lang ka versikulo kag basahon ako nini sa hiligaynon nga Bible kag siguro basahon manakon sa English. Agod nga makumparar naton ang duwa, makakuha kita sa maayo nga pagtulunan halin sa pulong sang Ginoo. Diri sa naunang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5 nagasiling, kay may isa lang ka Diyos, kag may isa lang ka manugpatunga sa Diyos kag sa mga tao. Ini wala sing iban kundi ang tao nga si Hesukristo. Kag diri sa English, siguro ang iban sa aton makamemorya sini, kag nagasiling, there is one God and one mediator between God and man, the man Jesus Christ. Kabay nga ang Dios magpakamayo gid sini nga pulong, kag tan-awon gid naton kag busi-sion ang mga linya nga ginsulat sa sini nga bersikulo. Kag ang unang nga linya nga gasiling, may isa lang ka Dios. Ang kamaturan amo ini nga hindi damo ang Dios. Ang Dios isa lang. Kag ina nga Dios amo ang nagtuga sang langit kag sang duta kag sang tanan nga mga tinuga nga makita naton sa kalibutan. Tinuga didto sa kahawaan, tinuga didto sa kadagatan, mga isda, mga tinuga sa duta, mga kasapatan, kag ang tanan nga makita naton, gintuga ina sang isa lang ka Dios. Kag ang aton Bible maatagid nga nagasiling nga may isa lang ka Dios. Indi damo ang Dios. Ining isa ka Dios nga ginatuuhan naton, amo ini ang nagtuga sang bug-os nga kalibutan kag sa aton man nga mga tao. Kag sa Old Testament, ini nga Dios ginakilala ni Abraham, ni Isaac kag ni Jacob. Sa Old Testament, ginatudlo nga ang matutuod nga Dios amo ini ang Dios nga ginasimba kag ginaalagad ni Abraham, ni Isaac kag si Jacob. Si Abraham amo ini ang founder sang pungsod Israel. Inang pungsod nga mabatian naton pirmi nga nagainaway batok sa Hamas. Amo ini ang ilang kaliwat. Kaliwat ini sila ni Abraham. Kag sila nagasimba sa isa lang. Kag matuduod nga Dios, nga mo ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, kag ang Dios ni Jacob, nga kaliwat sang mga Israelinhon. Kag mayara man yang nga mga tao, nga makabig naton nga tungod sa kakulang sang aton nga pag-intindi sa mga butang sa kalibutan, maipagkilala sila iya nga ang Dios madamo. Amo na ang mga pagano naton nga mga kautoran, nga mga katawhan, nagapati kag ang ila iya pagtuo nga madamo ang Dios, hindi nga isa lamang. May Diyos nga nasahin sa kadagatan,
may Dios nga naasahin didto sa kabukiran, may Dios nga naasahin sa kahawaan, kag may Dios man nga nagabantay sa mga katawhan sa sininga kalibutan. So madamo ang Dios nga ilang ginakilala nga nagabantay sang tanan nga hulag sang aton kalibutan. Pero ang aton niya pagkilala suno sa ginatudlo sa balaan nga kasulatan nga wala nag-assign ang matuod-tuod nga Dios nga may mabantay sa dagat, kag may Dios man sa bukid, kag may Dios man sa suba sa kadagatan. Wala nag-assign ang Dios sa ila, kundi siya mismo among nagapangapot sang paghulag sang bug-os nga kalibutan, kay ini nga Dios isa ka Dios nga gamanan. So siling sa atang Bible, may isa lamang ka Dios. Hindi damo katulad sa pagkilala sang mga pagano. Pero mga kautoran, samtang magapadayon kata sini, ining isa ka Dios nga ginakilala naton, may ara nga ginatawag nga tatlo ka personas sa isa ka Dios. Ang mga theologians nagamit sang pulo nga Trinity. Ang pag-intindi kung magtuon kita sang Trinity nga may isa ka Dios pero may tatlo ka personas sa isa ka Dios. Sulito na kon, hindi nga damo ang Dios, may isa lamang ka Dios, pero mayara nga tatlo ka personas sa isa ka Dios. Pakita naton ini sa Genesis 1:26. Genesis 1:26. Nagasiling dira sang pagtugas sang Dios ang kalibutan, gingamit niya plural nga pulong, damo. Siling niya sa English, let us make man in our image. Magahimo kita sang tao katulad naton. So may upod siya sang pagtugas sang kalibutan. Kay ang pulong damo, himuon naton o kon magahimo kita sang tao katulad naton. Kon isa lang ang nagtuga, tani masiling siya, himuon ko ang tao. Pero kay may upod siya, amo nagsiling siya, himuon naton, let us, plural, damo. Himuon naton ang tao katulad naton. Kung sa aton pa paghimo sang Dios ang tao katulad sa Dios nga wala sing sala, matarong kagbalaan katulad sa Dios. So ginhimo sang Dios ang tao, ang original nga tao, si Adan kag si Eva, nga katulad nila nga wala sing sala, matarong kagbalaan. Amo na nagsiling siya, himuon naton ang tao katulad naton nga matarong, balaan kag wala sing sala. Pero ang chapter 3 sang Genesis, dira makita naton nga ang matarong nga tao nga wala sing sala, nahulog sa sala sadtong tion nga gintintar siya ni Satanas. Pero sa sinugdan, ang tao nga gintugas ang Dios katulad sa iya nga wala sing sala. Pero ang aton nga ginatan-aw yang kamatuoran subong, amo ini nga ang Dios isa lamang, pero may tatlo ka personas sa isa ka Dios, kabangdanan nga pagtugas ang Dios ang kalibutan. Nagsiling siya, himuon naton, may upod siya, kag ang iya upod amo nga daan ang Dios nga anak kag ang balaan nga espiritu. Hindi naton masiling kag kabig
nga ang ginhambalan sang Dios nga himuon naton ang anghel. Kay man ang mga anghel hindi ina sila manunuga, kundi tinuga ina sila sang Dios. So hindi pwede nga ang Dios magsiling, mga anghel himuon naton ang tao. Ang iya daopod siyempre ang anak kag ang balaan nga espiritu sa iya pagsiling himuon naton ang tao sa aton nga dagway. Bisan nga wala dira mamit lang sa Genesis 1:26 kung sino ang iyang upod, pero sa balaan nga kasulatan sa New Testament makita naton nga ang upod sang Dios amo ang iyang anak kag ang balaan nga espiritu. Kung ato naman tanahon ang Lucas Kapitulo 1:35, ini amo ang pagpahibalo sang anghel kay Virgin Mary nga magabusong siya. So si Gabriel nga anghel nagkadto didto sa Nazareth sa lugar ni Mary kag gintamyaw sa ang anghel si Mary. Nagsiling ang anghel, magmalipayon ka, ang Dios nahamuot sa imo karon, sugod karon, magabusong ikaw sang isa ka lalaki. Kag pagatawgon mo ay ang ngalan Hesus, kay siya ang magalwas sang iya mga katawhan. Kag siya manginhari, kag ang iyang ginharian manginwalay katapusan, siling ina ni Gabriel kay Mary. Pero si Mary wala dayon makaintindi. Di siling ni Mary, anong paghahimo sini kay man birhin ako kag wala man ako sang bana. Ari ang Trinity, ang tatlo ka personas ginhambal sang anghel kay Mary. Siling na sang anghel kay Mary, ang balaan nga espiritu magakonsad sa imo. Yara ang balaan nga espiritu. Kag ang gamhanan nga Dios magalikop sa imo. Amo ina ang Dios nga Amay. Ikatatlo ka personas, kag ang bata nga mataw sa imo pagatawgon nga anak sang Dios. Tatlo ka personas sang pagpahibalo sang anghel kay Mary, ginmit lang ang tatlo personas. Una ang anghel magakonsad sa imo, ang gamanan nga Dios nga among Amay magalikop sa imo. Ang ikatatlo kag ang bata nga mataw pagatawgon nga anak sang Dios. So may tatlo ka personas nga namitlang ang anghel sa paghambal niya kay Mary. Amo ina nga kung ibalik naton sa Old Testament, nga nagsiling ang Dios himuon naton gali kay may tatlo ka personas sa isa ka Dios, Amay, Anak, kag ang balaan nga Espiritu. May isa pa gid ka verse nga aton pagatan-awon sing maayo, agud nga mangin klaro sa aton, kag ako nini balik-balikon nga may isa ka Dios, hindi tatlo ang Dios. May isa ka Dios, pero may tatlo ka personas sa isa ka Dios. Okay, sang si Kristo na banhaw, gintipo niya ang iyang mga gintutunan, kag sila ginsugo ni Kristo. Anong sugo ni Kristo? Siling ni Kristo sa ila, lakat kamo, ibantala ninyo ang maayong balita sa bug-os nga kalibutan. Ang maayong balita amo ini ang kamatayon
paglubong kag pagkabanhaw ni Kristo. Amo ina ang inyong iwali. Kag ang magatuo sa maayong balita, inyong pagabautismuhan, pagabunyagan ninyo, isa ka term, bautiso o kon bunyag, okay lang. Inyong pagabautisuhan sila sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang balaan ng Espiritu. Tatlo ang ginmit lang kung magbautiso kita sang tao. Bautisuhan nato ng tao sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag balaan ng Espiritu. Amo ina, akong pagigliwat suliton para marehistro sa aton una-una ang pagsiling sang Dios sa Old Testament. Himuon naton ang tao katulad sa aton dagway naglusot sa New Testament nga iyang upod gali amo ang iyang anak si Jesus Christ kagabalaan nga Espiritu kabangdanan nga ang pulong Trinity nagatudlo sa aton nga may tatlo ka personas dira sa isa ka Dios. Hindi tatlo ang Diyos, kundi may tatlo ka personas sa isa ka Diyos. Kasi ang Bible, sa aton may isa lang ka Diyos. Okay, bantayan naton ina. May isa lang ka Diyos. Kung damo ya ang Diyos nga ganapatihan mo, ikaw makonsider nga pagano, kaya ang pagano ya nagatuo sang damo nga mga Diyos. Pero kung ikaw Kristohanon, ang imong pagkilala nga may isa lamang ka Diyos nga nagtuga sang bugos nga kalibutan. Ang sugpon dire sa aton ginbasa kaina sa naunang Timoteo 2:5 nagasiling, may isa lang ka Diyos, kag may isa lamang ka manugpatunga sa Diyos kag sa tao. Okay, may isa lamang ka manugpatunga sa Diyos kag sa mga tao diri sa duta. Kag ina nga manugpatunga amo si Ginoong Hesukristo, ang bugtong nga anak sang Diyos. Okay. San si Kristo nagkari sa kalibutan, ginhalad niyang iyang kaugalingon sa pagpalansang dito sa cross sa Kalbaryo. Ina makabig naton ang iya pagpatunga sa Diyos sa langit kag sa mga tao diri sa duta. Kay man kita nga mga tao nakahimo sang sala, kag ang sala amo ang nakabugto, nakautod sa maayo nga relasyon sang Dios kag sa aton mga tao. Ang maayo nga relasyon naguba sang ang tao nahulog sa sala. Ang sala sang aton una nga ginikanan si Adan kag si Eva naglaton sa aton. Kag luwas nga nalatnan kita sang ilang sala, may ara gid kita iya nga personal nga sala nga nahimo. Okay, may duha ka sala nga ari sa aton. Ang una ginatawag ina nga sala nga aton na panubli halin sa aton unang ginikanan, kay man ang ila sala naglaton na panubli naton. Pero ti siling naton way kita alabot san sala ni ila to yung sala. Hindi, may ara kita iya nga personal nga nahimo nga sala. Kung nagbinutig ako iya subong, ti ako niya personal nga sala. Kung nagdinaya ako sa ako ni sigkataw, ti ako niya personal nga sala. So may duha ka sala. Kag tungod sina nautod, nabugto ang maayo nga relasyon
sang Dios kag sa mga tao. Karon ang siling sa ang aton Bible tungod kay hindi na maayo ang aton relasyon sa Dios, katulad nga nagkontrahanay na ang Dios kag ang tao tungod kay nakasala kita. Si Kristo nagkari kag nagpatunga sa Dios kag sa tao agod nga makapanumbalik, makareconcile kita liwat sa Dios kag ang maayong relasyon magabalik. Wala na nagakontrahanay kundi nagbalik na ang maayong relasyon. Ang Dios nagpatawad sa aton kag kita malipayon nga nagapabilin dira sa Dios kag inaamo ang ginhimo ni Kristo didto sa cross agod nga ma-reconcile balik ang Dios kay sa mga tao kay ang maayo nga relasyon nabugto na tungod sang sala nga ato nahimo batok sa Dios. So may isa lamang ka Dios siling sang Bible kag may isa lamang ka manugpatunga sa Dios kag sa mga tao. Kag ini amo si Ginoong Kristo ang ginpadala sang Amay diri sa kalibutan agud nga magpanumbalik ang aton maayo nga relasyon dira sa Dios. Ang sala among kabangdanan nga nagalain ang aton relasyon piring tanan ginidiyahan ni Ginoong Kristo. Nagkari siya voluntaryo nga ginhalad niya ang iyang kabuhi didto sa cross agod nga manumbalik ang maayong relasyon. Sadto hindi maayo karon sa ginhimo ni Kristo didto sa cross nagbalikay abyan na kita sang Dios kag abyan manaton ang Dios tungod sang dako nga ginhimo ni Jesus Christ nga siya amo ang nagpatunga. Si Jesus Christ siling sang Bible siya lamang ang makapaduga sa aton nga tungod kay siya Dios man kag tungod kay siya tao man, siya amo ang makaintindi sang balatyagon sang Dios nga Amay kag siya man makaintindi sang aton mga balatyagon nga mga tao kag siya amo makapanumbalik sa aton kay nahangpan niya ang tanan. Ang balatyagon sa Dios kag balatyagon sa mga tao nahangpan ni Kristo. Kung sa bagay si Kristo sang diri sa duta gintintar man siya katulad sa aton. So nagyan ni Kristo ang kabudlayan, ang tentasyon, pero siling sa Bible wala siya makasala. Kita yung mga tao gintintar ni Satanas nakasala kita, pero si Kristo ya gintintar man kag na batyagan niya man ang kabudlayan pero wala siya makahimo sang sala. So naintindihan niya ang aton mga kabudlayan diri sa kalibutan. Amo ina nga gigkaptan kita sang Dios kag ginpasag-uli sa iyang Amay kag masiling naton nga ginpatawad na sang Dios ang aton sala kag tungod kay ginpatawad na sang Dios nagkapanumbalik kag na-reconcile na kita sa Dios, ang Dios nga nagahigugma sa aton. Okay. Ang pulong reconciliation o kung pagbalik liwat, katulad ini sa duwa ka tao bala. Ang duwa ka tao, nag-away sila, ang ila relasyon malayo na, tungod kay nagkontrahanay sila, pero may isa nga nagpatunga. Kag amo ang naglaygay sa sining duwa ka tao nga nag-inaway. Kag sila nga duwa nag-reconcile, nagpasag-uli ang isa kag isa. Tungod kay nag-reconcile naman sila, nagnami naman liwat ang ilang relasyon, kag wala na sila nagainaway, kundi nagamiguhay naman sila liwat. Amo ini ang dagway
Si Kristo amo ang nagpatunga kag nagreconcile sa aton sa Amay, kag subong sini sa imong pagtuo kag tungod sa dako nga ginhimo ni Kristo, nagpanumbalik kita kag maayo na ang aton relasyon sa aton Dios sa langit. Pero nagamit ako sa pulo nga ginpatawad naman kita sa Dios. Ti ano karon ang aton buhaton kag ginpatawad na kita sang Dios, magapadayon bala kita sa paghimo sang sala? Anyway, ang Dios nakapatawad man sa aton. Ang sabat ni San Pablo, hindi bagay nga magpadayon kita sa paghimo sang sala, kay ang daan naton nga kinuugali nga nagatulod sa aton sa paghimo sang sala, siling ni San Pablo, ginlansang na sa cross. Hindi na siya makahulag, kundi ang bag-o nga kabuhi nga ato na angkon halin kay Ginoong Jesucristo, amo ang magapangibabaw kag makita sa aton mga kabuhi. Kagamoy ni ang siling sa Bible sa aton nga dapat masilsil sa aton una-una. May isa lamang ka Diyos, ang Diyos nga naghigugma sa aton, kag nagpalada siya ang bugtong anak sa kalibutan. Kag may isa lamang ka manugpatunga, wala sing bisan iban nga mga tao o kung anghel man nga magkapatunga sa aton sa Diyos kag sa mga tao, hindi si San Pedro, hindi man si San Pablo, kundi si Kristo lamang. Kay nagsiling dre, kag may isa lamang ka manugpatunga sa Dios kag sa mga tao, kag amo si Ginoong Hesus, ang aton nga manuluwas nga nagreconcile sa aton siyang Amay, kag karon abyan na kita sang Dios, hindi na kita kaaway, kag ginpatawad na sang Dios ang aton mga sala, kag sa iyang pagpatawad sang aton mga sala, nagsiling siya, hindi ko na pagdumdumon ang inyong sala, hindi niya na pagsulit-suliton, kundi kalimtan niya na, hindi niya na pagdumdumon, agod nga magpadayon ang aton maayong relasyon dira sa Ginoo. Ginpatawad, ginkalimtan, kag hindi niya gid na pagdumdumon ang aton mga kalapasan. Kag ginpadayon, may isa lamang ka Diyos, kag may isa lang ka manugpatunga sa Diyos kag sa mga tao, kag diri nagsiling siya, ini wala sing iban, kundi ang tao nga si Kristo Hesus. Ang nagpatunga, siling niya, ang tao nga si Kristo Hesus. Matagid dire nga ginsiling sang Bible naton, kagay mo ina basahon liwat, nga nagpatunga sa aton ang tao nga si Ginoong Hesus. Siguro daw medyo may kabudlayan kita dra, matinir ako di Diyos tayong kagaton hangpon kutob sa aton masarangan sa aton una-una. Ang Bible naton nagatudlo nga si Kristo anak sang tao. Kon maghambal gani ang Bible nga si Kristo anak sang tao, ina nagapaintindi sa aton nga si Kristo Diyos nga nangin tao, nga nahimo nga tao, nagpakatao. Kag nahangpan na naton ang istorya sana sang si Kristo nagkari sa kalibutan paagi kay Virgin Mary. Si Kristo nangin tao. Sa ang Bible nagahambal nga si Kristo tao, pero wala siya nagsiling nga si Kristo tao lamang, kundi si Kristo tao kung sa aton pa nagpakatao, Diyos nga nahimo nga tao. Kag ang Bible naghambal man nga si Kristo anak sang Dios, so duwa ang ginatudlo sang Bible sa aton.
Kung imo nga tun-an ang imong balaan nga kasulatan, imong masugata nga si Kristo nagpakatao, anak sang tao, kag imong masugata ang nagahambal nga si Kristo, anak sang Dios. So anong masiling naton sina? Ang masiling naton sina amoy ni nga si Kristo matutuod nga Dios kag matutuod man nga tao. Ginhambal na ako nini sa simbahan sa nag-agi nga Domingo, pero ako nini suliton sa aton subong nga si Kristo 100% Diyos kag 100% tao. Kabangdanan nga nagasiling kita nga si Kristo Diyos kag tao. 100% Diyos siya kag 100% tao man siya. Hindi 50% Diyos kag 50% tao, hindi 100% Diyos siya kag 100% tao man siya. So si Kristo Diyos kag tao. Nagpakatao siya agud nga iyang lawas mahala dito sa cross. Kay ang iyang hamili nga dugo amo ina ang sarang makatinlo sang sala sang tanan nga mga tao sa kalibutan. Dumdumo naton nga ang Dios Espiritu. Sang wala pa matao si Kristo, Espiritu siya. Kag ang Espiritu wala lawas. Hindi mo makita katulad bala sang hangin. Ang hangin hindi mo makita, pero mabatyagan mo nga may hangin. Mabatyagan mo ang gahom sang Dios, pero hindi nimo siya makita. Tungod kay si Kristo Dios, kag siya gani nagtuga sa kalibutan upod siya ang amay, hindi siya makita kag hindi mo siya malansang kay wala siya sing lawas. Amo inang kabangdanan nga nagsulob siya sang lawas sang tao agud nga mahalad niya dito sa cross. Nagpatulo siya sa nga hamili nga dugo sa paghugas sang tanan naton nga kalapasan. Kay Bible nga tudlo, kung wala sing pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sang aton mga kalapasan. So si Kristo 100% Diyos kag 100% tao man siya. Karon amo ini ang aton talupanton. Si Kristo nagpatunga, siya nga aton manugpatunga, siya nagkarina, siya naghalad na siyang kabuhi, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. So ang pamangkot amo ini, kagaton ini sabton nga pamangkot. Di ano karon, kay si Kristo nagkari naman, kag siya nagpatunga naman sa Dios kag sa mga tao, kag iya naman ginhalad ang iyang kabuhi sa cross. Nakaangko na bala sang patawaran kag kaluwasan ang tanan nga mga tao sa kalibutan. Nakaangko na bala sang kaluwasan kag na-reconcile na bala ang tanan nga mga tao sa kalibutan. Ang sabat dua, oo kag hindi, o kon wala. Oo o kon wala. Okay. Oo sa tanan nga mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, nakaangko na sang kaluwasan sang ilang mga kabuhi. Hindi o kun wala, kay ang tanan man nga nag-reject kag nagsikway kay Kristo, wala kag hindi makaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan. Dumduma nga may isa lamang ka manugpatunga, kagina nga manugpatunga naghambal, ako amo ang dalan pakadto sa langit. Wala sing bisan sino
nga makaabot sa Amay dito sa langit kung hindi mag-agi sa akon. Mga kauturan, kung isikway nimo sing lubos si Ginoong Hesus, hindi ikaw makaangkon sang kapatawaran sang imo mga sala, kag hindi ikaw makaangkon sang kaluwasan sang imong kalag, kag imong kaluwasan na sandigid lamang sa kamot ni Kristo, ang Kristo nga aton manuluwas. So kung gusto naton, ilabi na gid sini nga Pasko, nga nag-celebrate kita sa pagkatao sang aton Ginoong Hesus nga aton manuluwas, mas maayo kakilalahon naton nga kita may sala sa atubangan sang Ginoo, pangayuan naton sing kapatawaran ang aton mga sala, kag aton iintrigar sing hugot ang aton kabuhi dira kay Kristo, kay siya naghambal kang tanan nga magdangop sa iya, indi gid niya pagisikway. Bato na si Kristo susulod sa imo tagipusoon, kag maangkon mo ang kasiguruan sang kaluwasan sang imo kalag. Mga kauturan, madamo gid nga salamat, kag kabay nga Dios magapadayon gid sa pagtipig sang aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan.